Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:48 na nga ton oras. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa sining Lunes nga edisyon Pizza 9 kita sa bulan sang Marso tuig 2020. Kinaran-karan ang bugos nga Pilipinas bangod man sining COVID-19 nga daw ka premature pa kuno ideklarar nga ang COVID-19 ang wala diri sa Pilipinas kay nga nagsaka sa napulo ang mayara sang COVID-19 nga mga persona diri sa pungsod Pilipinas. Ibaloon ta na karon mga kaaksyon sa report ni Aksyon Dorel Cabato kining kabahin sang COVID-19 kon pila diri sa pungsod Pilipinas na ang natigayon
nga makuha sang aton sining gobyerno. May mga pila ka mga lugar nang wala na sang klase, paidalom na sa lockdown ang Metro Manila bangod sang COVID-19. Ang iban nga mga LGUs nga nag-suspende sang ila sining nga mga klase, ginarespeto man sang Health Secretary, bisan pa nga wala sang COVID-19 sa ila sining nga mga lugar. Pagkaronan ta na mga kaaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw punta si Aksyon Marlon Hinovia. Vice Governor Jeffrey Ferrer maghahatag suhestyon sa pagpaiway sang Parade Festival kagiban pang kapiestahan sa probinsya bangod sang COVID-19. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay balita ni Aksyon Dale Salazar. Women's Month Celebration ginlansar sa Bacolod Government Center. Subong nga adlaw. May balita man kita sa Bacolod City Police Office, mabatian sa dili ginamang madugay. Report ni Aksyon Eric Magbanwa. Samtang sa Nukpo naman nga balita ay balita ni Aksyon Eden Naboso. Isa ka minor de edad arestado, samtang duwa pang nakapalagyo lakip na ang subject sa buy-bust operation sa Banwa sang Calatrava. Samtang balita naman sa patroliga, balita ni Aksyon Alvin Graba, masobra sa 500 ka mga farmers beneficiaries sa idalom sang TFM nakipagdialogo sa mga opisyal sang Dar Negros. Balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon kawadon sa mga equipments kag materials bilang pagpanghanda sa COVID-19. Nagapanguna karon nga concern sa mga LGU sa pisar sang state of emergency nga gindeklarar sang presidente. OCC dinatala na nga magapatawag sang meeting masunod nga simana. Samtang sa ato naman nagkapangunang mga balita out of town sa bahin sang syudad sang Sagay. Gabalita ni Aksyon Tomon 40. Top 6 most wanted person lakip o kundakop sang Sagay City PNP pagi sa arrest warrant. Balita naman sa syudad sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Bayaw nga nagbuno sang iyaman lang nga bayaw na dakpan sang kapulisan sa ginpatigayon nga hot pursuit operations. Balita naman sa syudad sang La Carlota, kagiban nga bahin sang Central Negros, mass blood donation. Sining nga aga, Marso 9, ginhiwat sa Office of, ginhiwat sa opisina sang BG, Bureau of Fire Protection, sa among nga syudad, kabahin sang Fire Prevention Month. Samtang balita naman sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz, gikan sa syudad sang Sipalay, Kaginubaan area, drug buy-bust operation nga ginpatigayon sa mga operatiba sang Hinubaan PNP, batok sa driver sang bus nangin madinalagon. Samtang sa balita national, DOH ginkonfirma ang napulo ka mga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Kag no touch policy ka presidenteo o kung no touch policy ni Presidente Duterte ipatuman sang PSG. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:53 ang aton oras. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulita.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 ng aton oras. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang marugay, mahina ang kalaban. But before sinadre kita na sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Lunes ika-9 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 23 kag 28, liwat 23 and 28. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ngay dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Magkulunyon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na italangnan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa Ang aksyon balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto ng aton oras. Sa mga kaaksyon tadra nga nagatutok na by Facebook Live, pagi sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginabiabita na kamo karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo at agantay talupango din na mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. At aganta na karon lang dugay-dugay isang mensahe ninyo kag tinion ng mga mensahe ninyo, no? Pero sa mga kaaksyon ta dira nay ho. Ugalion ta pagtumar sang DTX 500 capsule kay ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule na ginarekomendar ta sa inyo matagadlaw ang tumaron ninyo. Mabakal ninyo sa mga suki nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puligan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page. Sarang man kamo magka-order dira. Pangitaw lang ang Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras. Kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag sang DOH o kon Department of Health kinkonfirma ang napulo ka mga kaso sang COVID-19 nga subong sa Pilipinas nido. Nagakangawang Department of Health sige ng press conference nga ginapatigayon kagining no touch policy ka presidente ipatuman sang Philippine Security Group o kon PSG. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa ato naman nga mga tagpalamati balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginkumpirma sa karon sang Department of Health nga napulo ang napulo na ang record nga kumpirmado nga kaso sang coronavirus disease o COVID-19 diri sa Pilipinas. Ang apat ka mga panibag-o nga positibo sa COVID-19 amo ang duha ka mga Pinoy nga 32 anyos nga sa karon na confine sa St. Luke's Medical Center sa Taguig, 57 anyos nga na confine naman sa St. Luke's sa Quezon City, 86 anyos nga American nga na-confine sa Medical City sa Ortigas, kag ang 38 anyos nga Taiwanese nga na-confine naman sa Makati Medical Center. Ang mga Pinoy nga panibago nagpositibo sa COVID-19 Action Rex ang nagikan sa Marikina City kag Quezon City. Samtang isa karon ka mamalidha ang nagaduso o kon si Cavite Representative Elpidio Barzaga nga ipaidalom sa forced quarantine ang tanan nga Pinoy nga nagaabot sa Pilipinas nga nagikan sa pungsod nga apektado sa COVID-19. Madumduman 3 days ago, duha ka mga Pinoy man ang nagapositibo sa COVID-19.
Isa ang 48 years old nga abogado nga may travel history ini siya sa Japan. Samtang isa naman ka 62 anyos nga lalaki nga wala sang travel history kaga sa karon nalatnan niya ang iya nga asawa. So all in all, napulo sa karon ang total nga kaso sang COVID-19. Dala na diri Action Rex. Let's be clear lang nga dala na diri atong nag-positive man bala sang last nga 3 ka mga Chinese nga ang isa napatay. So dala na diri sa napulo ka mga kay basi bala ma-misinterpret sa mga tao nga dapat pulo gid subong. Dala na to ang una pagid nga mga kaso. Yes, ang 3 to ka mga Chinese nga ang 2 nakapauli na to yang isa Action Rex napatay. So sa pulo sina dala na tong 3. So meaning sa karon ang positive nga cases sa diri sa Pilipinas 7 lang gid Action Rex ang existing. So kabay pa nga hindi na madugangan pa. So sa iban pagid may angot man sa sini nga COVID-19. Basi makakita na ikaw ni Presidente Rodrigo Duterte Action Rex, umpisa subong adlaw ipatuman na sa nga PSG o kon Presidential Security Group ang no-touch policy sa Presidente Action Rex. Ano tan? Yes, so meaning di mo siya mahikap bisa na light lang. Sikon siya manghikap ya? Ate, ambot lang. Bindi na Ikaw guro kay siya. saga pangamusta man ng presidente mo. Hindi malikawan balahaw kay do maka Pilipino gini siya Gani? nadaan. Di ba si subong ginadilian gid siya Action Rex hindi gid ya. Ginpahayag diri ni PSG Commander Colonel Jesus Durante III nga nakasugtan ini sa emergency contingency meeting kagabi dito sa Malacañang bangod ini ang bilang sa Batman para sa COVID-19. Tisunod rin kay Durante, sino man nga personalidad, dignitaries man o kon mga politiko, pati ng PSG personnel, ang magapaydalom gid sa stricto nga screening kag testing sa anuman nga sa isang balatian nga may kaangtanan sa COVID-19. Padayon naman nga i-assess sa gihapon sa PSG ang mga pagtililipon sa din magaserbe nga guest of honor kag speaker ang presidente. Agod masiguro ang kaluwasan sang chief executive pati man ang mga naga-attend. Suno pa diri kay Durante nga padayon nga ipatuman ang health protocols kag preventive measures sa bugos nga Malacañang complex sa diin ginapaydalom sa thermal scanner ang sino-man nga magsulod sa Malacañang. Samtang ma-update lang ko sa global death toll sa nga COVID-19 kay man sa karon naglabot na sa 3,827 ang mga nagkalamatay sini nga COVID-19. Sa mga kadamuon 3,119 diri ang nagikan sa China nga naka-record sang 22 ka mga panibag-o nga nagkalamatay kag 708 naman sa iban pang pungsod nga apektado sini nga balatian. Sa Italy sa karon 366 na nagkalamatay dito, sa Iran 194, South Korea 50, sa France 19, sa USA 22, sa Spain 17, Diamond Princess 7, Japan 7, Iraq 6, UK 3, Netherlands 3, Hong Kong 3, Australia 3, Switzerland 2, Egypt 1, Thailand 1, Taiwan, San Marino, Argentina kag Pilipinas tag isa-isa man. Sa China sa karon 80,734 to ang positibo sa sining balatian kag nagapangduha diri ang Italy nga may 7,375 ka kaso, ikatatlo ang South Korea nga may 7,313 ka kaso kag ang Iran ikaapat nga may 6,566 ka mga positibo nga kaso. Kag sa karon, ang mga pungsod nga apektado na sini nga COVID-19 ang naglambot na sa 104 ka mga pungsod. Subong man nga adlaw Action Rex, update lang ko kay siya the Philippine National Police Chief Archie Francisco Gamboa ang balik trabaho na karon nga adlaw. Gani, Action no? Rex. Yes. Nagbalik na siya kag nagpa-presscon sa kay na. Yes, Action Rex. Kag after sang presscon may misa tungod gin patigayon sa diin ginahingyon la Action Rex ang recovery sang duha pa gid nga nagapabilin karon nga critical pero may nakitaan naman sa improvement Action Rex. Nga amo si Major General Jose Maria Ramos, PNP Director for Controllership, kag si Major General Mariel Magaway, nga amo naman ang PNP Director for Intelligence, nga sa karon yara pa sa hospital. Update kag balita nagikan Action Doors, yes. ano ning palarong pambansa ni man masigi pa rin? Ay, kanselado man Action Rex. Kanselado Bago lang man gid, yes, tungod sa bago lang. COVID-19? Yes, Action Rex. Kanselar naman sa nga Department of Education. Actually, tanan yung mga national kag regional nga mga events gina-cancel sa karon sa nga Department of Education Action Rex.
Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:09 ng aton oras. Ipadala nyo lang ng mensahe kay pakarunan tayo na dugay-dugay lang, no? Kay mahina ang kalaban. Sige, kadtuhan ta ng mga balita sa aton sining mga sa mga reporters nato. Nunahon tang balita ni Action Eden Aboso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa isa ka minor de edad arestado samtang duwa na kapalagyo lakip ng subject sa buy-bust operation sang Calatrava, PNP. Yari ang kaundan sa report ni Action Eden Aboso. Balita sa Nokpo, Action Eden. Action Rex, isa ka minor de edad ang arestado samtang duha naman ang nagkapalagyo lakip ng subject sa operasyon nga ginpatigan sang Calatrava PNP las 8:45 sang aga kagapon sa barangay Patunan, Banwa sang Calatrava. Hungod wala gingalanan ang minor de edad nga ginaligar 17 anyos nga lalaki samtang ang mga nakapalagyo amo sanday Dani Pabalate, 42 anyos nga among subject sang operasyon kag ang umagad sini nga si Mark Kevin Gonzaga nga utod naman sang minor de edad nga nadakpan. Sino kay Major Rocky Deshar, hepe sang Calatrava PNP, nakapalagyo ang mga suspetsado Action Rex bangod nga nagdinalagan ang mga inipagsulod sa mga kapulisan kag wala na malagas pa bangod mabudlay ang lugar kag ginapalibutan ini sang katubuhan. Dugang pa ni Deshar 3 ka beses na ginpatigayonan sa operasyon si Pabalate apang permi ini nga magkapalagyo. Palayag ni Deshar bag-o ang operasyon bilog nga gabi nagtinira ang tropa sa lugar kag sa pihak nga malayo ang lugar may mga tawo sa gihapon nga nagakadto kag posible nagabakal sang illegal nga droga. Nakuha naman sa posesyon sang minor de edad ang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsohan Shabu kag yara karon sa paghinakop sang Department of Social Welfare and Development samtang na-recover sa lugar sang operasyon ang pila ka drug paraphernalias kag 4 ka bala sang kalibre 38 nga armas luthang. Karon nga adlaw natala naman ipasaka ang kaso nga paglapas sa RA 9165 kag 10591. Pamuti naton si Major Rocky Deshar. Nakatakbo kaya hinabol ng tropa, nakapasok sa yung tubuhan, hindi na siya nakita. Si yung tatay, yung Dani, kasi yan 3 beses nang inoperate ng tropa yan, 3 beses ding nakatakas, yung asawa niya ang nahuli. Yung asawa niya ngayon, nakuha ng tropa yan, nakadetain, illegal drugs din. Yan yung son-in-law niya ni Dani. O sa barangay Patunan, actually siya, gitna ng bukid. Ang nangyari kasi, nag-stay ang tropa magdamag. So nung mga daling araw, mga bandang 5, dun inano ng tropa, pinasok. Kaya lang ngayon nakatakbo, yung dalawa, nahuli sila, nakuha yung drug sa possession nung 17 siya. Pumunta dun sa kanila dahil nga tubuhan o gitna ng bukid. Anong gabi daw, mga 6 na lalaki ang pumunta doon. Ang sabi, nag-inuman pa. Sabi nung Balitalin sa Nokpo ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Eden, kadtuan tang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa Women's Month Celebration. Ginlansar kuno sa Bacolod City Government Center, subong agaho. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Sudrex subong adlaw ginlaunch sa may lobby sa Bacolod Government Center ang pagsaulog pagupod sa Bacolod City sining Women's Month Celebration karon nga bulan sang Marso. Sinigran si COMELEC Senior Commissioner Ruan Aguanzon siya rin nagserving guest speaker sa sining kahiwatan Action Rex. Gindayaw din ni Bacolod City Councilor Ana Marie Palermo ang chairwoman sang Committee on Social Services kag Gender and Development sa konseho ining mga babayi Action Rex do ngayara sa karon sa patag sang politika kangay sang Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, ang SK Federation President, isa man ka babayi Action Rex sa
kag pila pa ka mga barangay officials diri sa may syudad sa Bacolod nga lunsay mga babayi action Rex. Sa mensahe diri ni Senior Commissioner Ruan Aguanzon, iya diri gin pahayag action Rex nga dapat no ining kalabanan sa karon sa mga kababayenhan ang nagatrabaho na sa iya ka mga panglalaki kangay sining mga welder, engineer kag sunod siya kalabanan sa karon sa mga abogado, mga babae man action Rex. Suno kay Guanzon ang inequality nga ginatawag ang nagaumpisa sa sulod sang puloy-an. Rason nga nanawagan ini sa mga ginikanan nga dapat hindi ini pag itolerar action Rex. Dapat man medukal suno kay Guanzon ining mga babayi sa ilang mga diretso kag kinamatarong. Nanawagan man si Guanzon sa mga kababayenhan nga hindi maghadlok nga mag-report kung biktima sang pang-abuso. Nagpangabay man si Guanzon kay Bacolod Mayor Evelio Lunadia nga magpain sang pondo para sa kampanya sa Gender and Development o CONAGAD. Haring palihag ni COMELEC Commissioner Ruan Aguanzon. Kinahanglan ang babae tagaan nyo gid suporta kag edukaron sang aton diretso. Kinahanglan ang aton auditor gina-audit na yan kung bala nagkadto ginang 150 million na sa aton nga God, Gender and Development. Makadto na sa seminars, sa livelihood, di ba? Kinahanglan bagpangasawa ang inyong bata. Babayi, mamana, palekturan mo gid ang bana sa tubangan mo, pag sa tubangan sa iya pamilya, nga way lang taya sakitay. Way lang taya buyaya, why? Because you will not get a second chance. Hindi ka kanya magtolerar. No second chance. Oh, dungan. No second chance. Action Rex, nabatian si COMELEC Commissioner Ruan Aguanzon nga sunod siya kung magpangasawa ang mga babayi, dapat ining maginikanan sa babayi, dapat i-lecturan ining pamananhon no? Sa ilang sining bata, nga dapat i-orient lang, wala lang sakitay, kag buyayaway. Action Rex. Sa bahay ni Mayor Bing, naghatag man sa sang mensahe nga sunod siya, wala man sang problema, bangod, aktibo no? Ang Gender and Development Campaign sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action na dahil sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid action na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Dale Salazar, kadtuantang balita ni Action Artay Hopon sa Special Assignments, kawadon sang mga equipments kag materyales o kon materials bilang pagpanghanda sang COVID-19 no. Nagapangunang concern sa mga LGUs apisar nga ang state of emergency nga gindeklarar sang presidente isa kamayong tikang kag OCCD na talana nga magpatawag sang meeting sa masunod nga semana. Yari ang countdown sa report ni Action Artay Hopon sa Special Assignments. Action Art. Isa na sa nakita ng Action Rex ni OCD Regional Director or Office of the Civil Defense Regional Director nga si Jose Roberto Nunez. Kasunod nga ini siya ang nagpadulong diri sa probinsya sa Negros Occidental, nagligan nga si Mana, way pa man gani mapermahan o kung madeklara sa presidente ang state of emergency kung health concern ang pagambalan sa pungsod Pilipinas. Bangod sunod diri kay Nunez, bisan na San Carlos City, nagligan nga naghimo na sa tikang bilang preparasyon sa COVID-19. Nabudlayan sila magpangita sa mga equipments kag mga materials kay labaklon ang gamiton bilang monitoring, no? Especially ang mga equipments bala nga sarang nila mabakal. Sila nga okay man kay at least ma-utilize na sa gobyerno ang ila sining nga mga pundo pagi sa paglagda sa presidente, no? Kag pagpaidalom sa bilog nga pusod sa health state of emergency. Ang ugaling lang kay tiyamo man ang iya sining nga mangin misyon. Kasunod nga si Mana sining nga patawag niya tanan nga mga LGU agod nga diskusyon na istoryahan nila. So kay sining nga tiyano mo na karon ng pundo
kung wala ka naman sang baklon nga mga equipments. Pero wala gid siya nagpabaya kag isa ini sang mga contingency plan nga plano niya ipatawag masunod nga semana upod ang Department of Health. Yan ang palayag sang Regional Director sang OCD. Para din siyang nag-declare ka ng state of calamity na you can use your quick response fund for that para mabilis po yung action na hindi na mahirapan sila mag-request. In fact, dito sa Western Visayas, dito sa akin, meron tayong schedule na ahead of time na contingency planning na schedule ko na last week was probably by 18-19. Pinatawag ko lahat ng ating mga provincial health officers, provincial disaster management officers, and even municipalities and cities. Para po tingnan natin kung saan tayo patungo, no? Kasi ito yung pinaka-importanting tignan. Even before, meron na tayong may nangyari ng ganitong sitwasyon like receivers, pero wala tayong ginawang contingency plan for this. Pero kung it's once and for all action art, gawin na talaga natin. Sakaling bibili tayo ng mga kagamitan, meron po ba available dito sa Western Visayas? Yun ang natin, pinapacheck ko lahat ng mga equipments nga kung saan. Even sa San Carlos, I was in San Carlos the other week. Meron silang, nag-purchase sila ng mga PPEs through, I think, sa Manila Pero, limited nga lang, no? Hindi talaga mabigay lahat yung mga ni-request nila. But at least meron silang mga actions taken na ginagawa ngayon. Person sa palayag sa OCD Director nga si Nonias. So, ibalaon ini kag talakayon pagidila ang dugang nga contingency plan na masunod nga si Madang. Ka-action yung aksyon na tayo hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Action Art, kadtuanta si Action Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa masobra 500 ka mga farmer beneficiaries sa idalom sang TFM nga nakipag-dialogo sa mga opisyal sang DAR sa Negros na nung tinutuyo sini. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Rex tugtog karon kagas tapani sa hapon magapakigsapol sa opisina ni Provincial Agrarian Reform Office Teresita Mabunay ang pila ka mga leaders sang task force mapalad dala na ang ila sini nga mga miyembro gikan sa sur, norte kag central nga bahin sa probinsya agud didto nga mapalabot ang ila sini nga mga problema, especially problema sa mga agrarian reform beneficiaries. Din sunod diri kay Terry o kun kay Maria Teresita Tarlag ang presidente sang task force mapalad natuyo man sang ila sini nga grupo nga matagaan solusyon kag kasanagan ang mga nanari-sari nga mga problema sang mga beneficiaryo. Nawa sa diin sunod pag diri kay Tarlag nga may mga miyembro sang ila sini nga hanay nga sa pihak nga nakaposisyon na matapos gin-award ang Certificate of Land Ownership Award sa pila ka mga lugar sa Negros apang ara gyapon ang pagkabalaka matapos ang pila sa mga ini ang ginpasakaan sang kaso kaangay sang natabo dito sa Hacienda Matabang sa Banwasang Kawayan kag may pila pa ka mga hacienda man sa barangay Masaling Banwasang Kawayan nga sa piyak sini nga may aran sila Cloa kag qualified beneficiaries ang mga duta still gingkasuhan sila sang unlawful detainer kag plano pa nga pahalinon sa ila sini nga duta after o matapos nga ginpasudlan sa mga blue guards ang mga lugar nga sunod pagid sa iya nga ang problema hindi lang dito sa Kawayan kundi may mga lugar man sa Northern Negros kag Central Negros ang may kaangay man sang sini nga problema rason nga kaina halin sa area sang Pope John Paul II Tower nagmarcha ang kapin 500 ka mga miyembro sang Agrarian Reform Beneficiaries sa idalom sang task force na mapalad ang nagmarcha padulong mismo sa opisina sang Department of Agrarian Reform dala diri Action Rex ang paglaom nga matagaan sang solusyon kag kasanagan ang ila sini nga problema. Ari ang pahayag ni Teresita Tarlac. May mga area kami dire nga for installation
kag kinahanglan pa ang mga legal opinion o kung ano nga pamaagi nga ma-resolve ina nga mga kaso kag kung hindi kaya sang probinsya o kung dar lokal mapaabot din sa DAR Central. Ma'am, may iban pa diri nga mga CLOA holders na sa piyaksi ni ma'am, ang iban nakaposisyon na ginpasakaan pa sila sang kaso. Yes, tagukid sa amon. Tungod nga may ara na dira nga may naka-aryendo. Kag may ara gani naga-file tungod nga ipakancel ang mga CLOA. Kag siguro sa departamento sang DAR hindi man na maga-release ang CLOA kung hindi man kumpleto ang dokumento. Kag labi na gid ni ang ara nga may RP title. Pag may RP title, bali bayad na ang mga landowner. Bayad na sang land bank, pero sa gihapon sila Japon ang nagapaobra. Gani kami nga mga mangunguma kag mga beneficiary, kami naga-initiative nga mag-physical possession sa area tungod kun amo na sa pabayaan, mahinay nga daan ang implementasyon sang DAR, tapos bayad ng landowner, sige Japon ang ila nga pakinabang sang duta. Kami ang mas makalulo. Ano posibilidad nga ma-award na? Kung ang posibilidad nga ma-award sa amon, dapat tugunan gid ni paro ining mga problema namon. So, Rex, ang kabahin lamang sa pahayag ni Ma'am Teresita Tarlac. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon Kaya Alvin. ato pa to sila? Ato pa to sila, aksyon na Rex, nagapakig-dialogo man sa opisina ni Ma'am Teresita Mabunay, ang ining mga miyembro sang task force mapalad. Pilas bilog to? More or less, mga 500. Ang iba nagamat-amat na puli kay Udto na. Ang iba nag-stomach development pang iba action Rex. Pero sunod diri kay Kagina, kay Ma'am Tarlac, kay Ma'am Inday Terry, nga sunod sa iya malabutan pagit sila sini nga hapon kay madamo sila sang concern luyag ipalabot sa Panguluhan sa kani Paro Tess Mabunay. Balita, report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Dali gid lang mga ka-aksyon ha, may TC para pabaskog sang immunity booster ta. Kag alkaline base ining vitamin C, may TC ang alan sinin, no? Sa mga taong ginaubo, ginakataro, ginasipon, may TC lang ang katapat sina. Tilawibla para ikaw magpamatuod sinin. May TC mga ka-aksyon. Isa ka alkaline base nga vitamin C. Nami sa may TC ni parisan sang Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule amo ni nagapangtunaw sa bukol-bukol, cyst, tumor, kag goiter, ara na sa Santon Plus Herbal Capsule mga ka-aksyon. Tunawon niya na mga bukol-bukol sa lawas ta. Tunawon niya na Santon Plus Herbal Capsule ginarekomendar ta sa inyo kag may TC parison nining duha ka produkto para sa ikayong lawas nato, no? Santon Plus Herbal Capsule kag may TC tilawi mga ka-aksyon, mabakal lang na sa mga suki nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or kung di ka rin padala ng mensahe, mag-order pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga ka-aksyon ta pagidiraho, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Diara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo
kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Maanlod tanay, manlod mga kaaksyon. Relax ka mo danay kay Jose Herson Lapinig Hunyo. May lang nga pag-monitor. Kay Girlie Mi atong Salazar, Joan Mil, dira sa Victorina Heights. Good PM lang. Kay Manilo Kias, mayong udto lang da. Sa imo si Rex, pag-greet lang ko kay Choi Bilyong, ga-monitor gid sa imo. Ayos, Manilo Kias. Good PM lang, no? And sa kay Warlito Nisya, JR Mainit Rihon, Jocelyn Kalamaan, kay Idilaos, no? Dira sa Victoria, sa Kingtown, kay Nanay Isabel, may lang nga pag-monitor, no? Kay Wiz Kalefa Malaga, may lang nga pag-monitor, kay Chayfi Kabasag, kag Bibi Baka Arkan. Ayos, kay Jose Alan Brasa, may lang nga pagpamati. Aniel Vesta, may lang nga pag-monitor sa OTTG. Buyet Tizon, may lang nga pag-monitor. Tamiyaw lang migo ko nga si Tioy Gamaya. Ready sa iyang shop ga-monitor gid sa programo. Ayos, thank you gid Buyet Tizon. Kay Jomong Caltorilla, Nonoy Tahones, kay Jude Hinsaya, no? May lang nga pag-monitor Jude Hinsaya. And Mary Grace Eugenio Fermin, Dino Alik, kay Nonoy Tahones, Jonel Halyurena. May lang nga pag-monitor, Jonel. No? And Anthony Hugos, may lang nga pag-monitor. Watching live from LH, California. Anthony Hugos. And sa kay Kagawa Dimbong Jocampo, sang Maaw. May lang nga pag-monitor kay Morales Jen. May lang nga pag-monitor sa kay IC, Sayon Kyle, kag sa Banako, nga si Ayan Ruiz, kag Ruiz family. Always gid ka pamati sa inyo halin sa kay Jane Morales. Tamyaw lang ko da sa nag-obra sa Gensans Philippines Incorporated. Always gid ka pamati sila. Ayos, dagang salamat Jane Morales. Kay Jo Marie Formentera, may lang nga pag-monitor kay Jenny Perez. Alin sa kay Jo Marie Formentera. And Liude Bainosa, may lang nga pag-monitor. Parikoy, may lang nga pag-monitor kay Cayo Rex Sayat, no? Dira sa Banwa Sang Tuboso. Beltran Galieto, may lang nga pag-monitor Beltran Galieto, no? Dira sa Taguig City. Tamiyaw lang si Padak nga pamati subong sa imong programa. Kag sa Galieto, kag Carriedo family sang Barangay Hagimit La Carlota. Jocelyn Liboon Dispoho, may lang pag-monitor kay Heaven. And Yen Belies sa Magbanwa, may lang pag-monitor Yen Belies sa Magbanwa. No? Sa kay John Arlos, kay Parikoy, Fire Station sa Bacolod City, may lang pag-monitor, Fire Chief Poblio Doctora Plotenia. Parikoy, may lang pag-monitor na. Kag sa tanan nga taga Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Bacolod. Alin sa kay Sir Poblio Doctora Plotenia. Kay Joe Bailoses man, may lang pag-monitor Joe Bailoses, no? Ga-monitor sila sa subong sa BBB, Bailoses family sang Abada Sky, Vista Alegre. Ayos, dagang salamat Joe Bailoses. Kay Edwin Pineda, may lang pag-monitor. Salamat gid sa inyo sining pag-monitor sa sining odto. Kay Nining Abiliar Ong, kag Josefina Alasio. Kay Tintin Kanha, may lang pag-monitor Tintin Kanha. Kay Robin Villanueva, may lang pag-monitor Robin Villanueva. Sang Kabakungan, kag Villanueva family. Kay Nining Abiliar Ong, ayos. And sa kay paring Mark kag Ems Magbanwa, mayo lang nga pag-monitor paring Mark kag Ems Magbanwa, no? May lang nga pag-monitor paring Tintin kag MM Lirasa, no? May lang nga pag-monitor sa kay paring Tip-Tip Lirasa kag MM Lirasa, no? Kay paring Elmar Trafangco kag kay Commander-in-Chief, may lang nga pag-monitor sa
Mansilinga, no? Paring Renz Caglia Campos, may lang pag-monitor man dara sa Barangay Sumag. Paring Renz Caglia Campos. Paring Philip Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor sa Siningawd to. Paring Rinli Marterho, good PM lang, no? Ayos parikoya, may lang pag-monitor, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon ha, standby kay matag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta sa diligid lamang mo dito. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon,
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 ng aton oras. Kadtuan ng balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Aksyon na Brian Morden na temporaryo. Kay si Aksyon Marlon Hinovia may importante rang hilikoton sa sining mga inoras. Vice Governor Jeffrey Ferrer magatag suwestyon sa pagpaiway sang Panad Festival kag iban pang kapiestahan sa probinsya bagod sang sos na numaning COVID-19 ni Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Bri. Action Rex mismo si Vice Governor Jeffrey Ferrer na alarma na subong no sining pagsaka sang numero sang mga positibo sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas apisar ngayon siya ang medyo malayo diri sa probinsya sang Negros Occidental. So kay Ferrer magahatag siya sang suhestyon sa kay Governor Jose Lacson nga kung pwede mapaiway ang Panad Festival kag himuon na lang ini kung magkanay-kanay na gid man ang sitwasyon sining COVID-19. Magluwas sa Panad Festival Action Rex, nagapaabot man siya sang information sa mga LGUs diri sa probinsya sang Negros Occidental nga kung may ara sila sa mga aktibidad, kapistahan, charter dira kung ano man nga sitwasyon sa sining mga panahon nga yara ang pamahog ni COVID-19 kung pwede mapaiway pero sa siya way gid man siya sang dako nga power diri sa question malang ara gihapon ang diskresyon diri kag desisyon sa mga alkalde sa sining nasambi nga Banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapati si Ferrer like al festival kag makapiestahan hindi malikawan nga ti kadamo sa alalabot gin man diri sa aton sa probinsya nga hindi maisa-isa kung saray o ini diin sila halin anong ila sini nasyonalidad kag kung may mga travel history ini sila halin sa iban nga pungsod o kung mga lugar nga ti mas nadata pag didto ining COVID-19. Rason suno sa iya mas maayo ang temprano nga pagpreparar sang sa mag-cure na kita sining nasambit iya nga balitian. Meeting kami karon sang mayor sang Macarlota uni pusto ang festival, Pasalamat Festival. At the same time, 2 weeks ago, nag-istorya na kami ni Go na about Panad. So, last 2 weeks ago, hindi pag-inya mo nga grabing stress and then, kasi subong pa lang, so, why mag-istorya na ni Go, i-remind na sa liwan kung ano ang desisyon niya sa Panad Festival. So, those are the things na we can avoid anay kay ang crowded kag ang katapuan na mag-tipon. So, hindi sanay because of that nga gahatag kita festival ara ginatnak sa people na ara dagatagto. So, i-avoid sanay. So, kung ikaw pagustuhan, Vice, ang Panad is alarming. At with this alarming situation, ano po anay? Walang portion sa palayag ni Vice Governor. Pero sige panigyapo lang Panad Action Bri.
Ang pag-childi ko gani Action Rex daw 80% ng preparation mo sa panaad. So daw malabo mapaiway ini pero Abril pa man to ambal niya may meeting kuno sini nga hapon. Nagalaom siya nga sini nga suggestion abi suggestion ba lang bilang Vice Governor concern. So siya kabay pa matalo pangdan man kay kun hindi giman may mga preparation man nga pagahimuon para malikawan ining COVID-19 Action Rex. Ang preparation tong 80% not sure pagin man to although nga magambal kita 80% go na gini siya due tayo na lang kulang. Pero kung may mga suggestion abi nga ma-consider man di kabay pa lang matalupangdan ini para sa benepisyo sang Negrosanon kag Pumuloyo Action Rex. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kantuantang BCPO si Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa sining supply sang Shabubla sa Bacolod ho nagnubo samtang nagapadayo ng demand suno kay BCPO City Director Police Colonel Henry Viñas. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Ayo di purma. Ang resulta sa COVID-19, may mga pagdili ang mensahe. Alaban. Sa COVID-19 akong kaysa mo. Ginatsanga ko man. Ayo di purma. Sige lang, madala lang na sa kwan niya. May virus man ang communication mo. Ati laban mayara na yan. Dala mo na sa hangin mo. Nag-penetrate sa communication, Action Rex, no? So, ka na yan ayaw sa itsura mo subong, no? Wow. Ayo di purma. Tawon sa live streaming, daw ka namin sang imo itsura. Amo ginaya. Daw ka preska, daw hindi ka hago, no? Kay COVID-20 na mo. Ayo di purma. 19 lang ila, subong 20 na yung ako nyo. 20 na imo, mong, no? That's why nga daw nag-20 ang imo itsura, no? Hindi amuaw. Daw nagbalik ka sa 20 Action Rex, no? Hindi imo itsura, no? Kay ti una bes nakwata na ang pula, no? Ang pula? Ang pula naman, no? Ayo di purma. Yan na to paman? Away. Ati may paman, guro. Sa green naman tamo lab, no? Sa green naman, Kay pula na tong primero. Sinong green na yan, no? Sa green naman kita, no? Sinong green na yan? Amoy ko sinong green na di Action Rex, no? May pulahan, do halos pulahan na hara na yan, no? Pero green na, do wala, no? Wala man putian. Putian. Dapasayan ba? Ayo di purma. Si Parinuno to? Nadumduman si Parinuno. Gani kay putian mo nadumduman ko, tida. Gani man. Pare! Kamusta na putian? Ang pulahan to yung una mo ginarilis mo, no? Ami ko ng putian ang sares kay isaw-saw mo na sinamak. The best, guwapo na. Namit na, bisan nilaw kapisik-pisik po plan. Laban Ay, kanan Action Rex, no? Bisan tanan nga, kuwan niya na, pang-usapon mo na tanan do, Doka nanam na tanan. Oo, kaya putian, preska na, kapisik-pisik pa, no? Gani, no? Nga do ka puti, di simos picture ako, do ka puti man, no? Ayo di purma. Napapana sang so papaya, no? Hindi na magdugagi, Dumatam. Katinga, lagi ko nga, do ka puti na di siya, ako niya do ka puti, gid ko yaw. May aral ako sa mga ginabutang sa guya ko, inaano ka nang napaputi kanina, ito plastic balon mo na, ginabutang Ayo sa di guya. purma. Sabi ko, apog. Plastic balon. Ano na ginabutan? Uso na subong Maantis ka magtulog, bla? Basi kulang na di suga sa akon diya. Basi kulang suga. Ito, doka itom na sa imo nga. Ayo di purma. Doka agi ka batok yan. Baga ang nagpapati siya mga background sa Action Radio, no? Sa TV. I-suggest na Korabita. I-suggest na kay Chief mo. Walang suga na sa babaw, tablaw. Si
GM diyo? Si Bernie, guro As Bernie, pagid gali? Oo, si Bernie na lang. Nakatanaw lang, tsura pa magputi, nan. Oh. Ito ka namin kung magputi. Bukong nga isang bisikita, balik sa itom, no? Gani man nga Sa daw. suga na guro, patugangan sa suga, tas sa babaw tadao, sa atom lang aliputuan. Ay na? Oo, para nga magputi-puti, ako magsanag, kaya namin mga kunsanag. Ati, okay. Ayun, di purma. Hindi ako nagkasanag. Subong nagsanag naman, no? Oo, no, nan. Pag-cute ang tsura mo, ko sanag, bro. Si GM, gining. Si GM, giningalit mo. Steady na nabilang puti. Steady lang na bilang kung sakon, steady lang na. Ang aksyon radyo na steady, Nga, kung... Ha? Dugangan pa sang nagdagan nga paritra ka may karayo kagasunod. Dito nagdugang itom sa kinabahan. Ayun, di purma. Hindi mo. Sige na. Ang ano na? Ang palayag ni Colonel Henry Binyasing. Di okay. Oo nga. Okay na di nagkuha na nagnubo-nubogin man next ang supply. Nubogin man to? Oo, nagnubo-nubo. Hindi ka mas nagnubogid. Ako din nagnubo-nubo jutay. Oo, nagnubo-nubo jutay. Kag na damo-damo jutay ang demand. Nagnubo ang supply pero nagdako ang demand. Nagdako ang demand. Ati, apog ang kinanglan na nigla. Ayun, di purma. Apog, tawas. No, managay pag-sindi mo kasi ret-ret. Sinunoy Taunis, nagkonforme man, no? Nga, no? Yara na, nagputi na. Nagputi na gurong mata. Kaya nagustuhan. si George Gabanto, pag-conforme lang, nagmurino si Action Rex. Oh, nakita mo lang. Nakita mo sa comment, no? That's a good comment, no? And positive comment for Ayun, di purma. Hindi mo. Sige na. Nalatang kay Colonel Henry Viñas to. Sa bonit, Action Rex, nagdako-dako gima ng demand. Pero supply nag-ninit, nagnubo, no? So, putsiri mo kumandako ang demand, nagagamay ang supply. Putsiri mo nga expecter na rin nga makuha ni Action Rex, mahal-mahal ni. Laban, ang Shabu, kasi sila ni Colonel Viñas, sa una sa mga operasyon nila, naobserbaran niya nga minilyon ka pesos mong ang recovery nila last year, pero subong daw ginatos na ng kalibo, even nga libo-libo na lang, kung tarawan nila ang pinaka mga bypass operation na ginahimo sa iya sila nga mga Chief of Police Action Rex. Pero ito sila ni Colonel Viñas, indikasyon gihapon nga damo gihapon ang nagagamit sa Shabu dili sa syudad sa Bacolod. That's why ang siling approach, hindi lang sila nga iot doon ang supply or gamayon ang supply, kundi nga ikat man ang demand Action Rex, no? So that nga mabatsagan man sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. In fact, may mga intervention na nga ginahimo ang ato nga mga police station, especialmente atong mga una nga nag-surrender nga hindi lang sila nga ipaidalom sa rehab, kundi tagaan sang intervention, pinaka mga programa nga ginahatag sa mga barangay with support sa mga LGUs kagapulisan nato diri sa syudad sa Bacolod. So kay Binyas kati ang mga kilala sa ato nga mga personality na dakpan na pero iban nakagwa man sa Bacolod pero consistent gyapon ang operation because nga sa kay Binyas may mga trusted sila diri nga tao ginang isaligan nga amo gihapon ang nagapadaragan sa ila sini nga droga Action Rex. Tag iban nakagwa sa presuhan, iban nakabalik naman sa ila sini nga negosyo. That's why nga monitor ini sa ato kapulisan because nga amo ning plano nila nga liwat dakpon ini mga nagreguluwa sa presuhan nga naka-apply sa plea bargaining agreement. Yari si Binyas sa interview sa Action Radio. Ang tanaw naton, unlike before, nga milyon-milyon ang nakuha naton, subong so far sa monitoring ko, daw isa ka bulto, 5 grams na lang ang pinakataas or hindi magsubra sa 10 grams. So, amo na ang isa sa mga indikasyon nga ang supply gamay nga nagasulod diri sa syudad. So, i-sustain nato ni siya until such time nga wala na gito ang supply sa Shabu nga mga sulod diri. So, as of now, medyo ang supply nagmubo? Yes, based sa quantity sa Shabu nga nakuha sa mga operatiba nato. But yet ang demand kataas. May ara gyapon nga nagagamit. So ang approach naton diri hindi lang naton pagikat ang supply pati man ang demand. In fact may mga interventions kita nga ginapanghimo nga katong mga surrenderer naton kung di naton marehab at least mahatagan naton sa mayong interventions. But sa inyong sita kung man epekto sa inyong consistent drug operation sa mga pusher, mga drug groups leaders pa po? Yes, ang mostly ang mga known nga mga personalities nadakpan naman naton pero it is unfortunate sometimes nga ang iba nakagwa by other reasons. So amo na ang ginamonitor naton, especially itong mga naka-provision karon, ginamonitor naton ang mga activities nila. Then may damo kita report nga nabaton nga some of them
magabalik. Muna ang ginagawa nato ang ubuso nato ng pagdakop hasta nga maguba ang network nila diri sa Bacolod City. Aksyon Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP una sa balita, una sa Aksyon, Action Eric Magbanag report. Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:58 ng aton oras sa mga kaaksyon tadanay ho. Basi kung way balag relax ang paminsaron nyo, gusto nyo makarelax kag hindi ka mo acidic, kag wala nagakurog-kurog ang lawas nyo, Santon Plus Herbal Coffee Mix ina, no? Kaya sigurado balik na sa normal ang ginabatsyag ninyo. Kung naka-Santon Plus Herbal Coffee Mix ka mo, din pa ka muna mangita man, kundi sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Parti pagid pampaputi ho, gusto niyo pampaputi, pakinis ang inyo kotes, pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa luya, ang baho sa ilok nyo, Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. No? Santon Plus Herbal Soap ang inyo gamiton sa matag-adlaw, no? Sa bata, tigulang, tambok, maniwang, Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. No? Ining duha ka mga produkto, Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Soap, mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kundi gani mapadeliver sa inyo sining nga pulian pinagi sa www.kalusuganyan.ph, no? Kundi gani mag-order lang pinaagi sa Facebook page sang Kalusuganyan. Anong natabo sa country homes sa Barangay Alihis ni nga since pa kahapon sang ugto wala sang tubig. Atensyon sa tagdumalahan sang home invest nga ini. Kung may problema dapat sigurado hatagan ninyo aksyon. Kay kung mangutod gani kamo ara man gilayon gani na. Kung hindi gani kabayad isa kadlaw may penalidad gilayon na. Kung hindi makabayad pag nautda na may ara man na reconnection pero tubig ang kinanglan mas manami pa ni kung mag-brownout kay pila lang ka oras ang mag-brownout arialin pa kahapon sa udto wala pa tubig ang Country Homes Subdivision dira sa Barangay Estefania, siyudad sa Bacolod. Nanong nagkalatabo sa inyo man? Ano ning obra ninyo niya pa? Ay sos, problemahon ninyo yung mga residente dira. Sali man lang kamo ka paningamot sang tubig dira nga kamong masupply sang tubig pitik sintas. Sobra na isa ka adlaw ni nga wala sang tubig, isa ka adlaw kag isa ka gabi. Way na sang tubig dira nga supply. Kay kuno may yara diferensya ang ila sining nga linya. Amot na nung diferensya sang linya nila nga tubtob karon niya. Wala sa gyapon sang mihura kag kunano ang sitwasyon dira sa Barangay Estefania sa Country Homes Subdivision. Ginapukaw ang atensyon ni Mr. Vladimir Gonzales. Kay si Mr. Vladimir Gonzales ining mayor Coter ngini nga totoo nagpamulya sa Sikaba. Ano ganda Sikaba na daw? Sa may Cadiz bla. Ano ganit ang iyang beach resort. Amo to yung gintutukan niya. Pero sige, ang koleksyon nila sa pagkamahal pa sang tubig nila dangadaan nga ginasukot dira sa Country Homes. Karon na trouble ang ila sining nga makina sa may kuang lilakawon nan dito siya gapamulya kag dito siya salika baka-baka. Pero ang Country Homes nga ginakadtuan yaman kun kaisa kung mapisanan siya. Kung may kinanglanon sa stawda, ginakadtuan niya ng Country Homes. Kapin pa kung ginalakturan da sang daw hindi na magkalamo. Subong ang tracking daw ay ginapagi da sa Country Homes. Dugay na nga problema da. Sadto sang mayuhay pa mo sang tagiya sang duta da. Masiling ka mong i-turnover sa syudad. Anay, way na ma-turnover sa syudad da. Nagkinagamo ka mo. Tapos pakunan nyo naman ang tao da. Hatagan nyo problema. Lantawan nyo blang ginimo nyo da. Sadto ginbutang nyo na da nga problema ang alagyan dira kay kuno iya sang tag-iya duta kag inog turnover sa syudad amo nang hindi mapunggan pero subong ginimo nyo tong kilong ang mga tao da
Lantawan nyo dablang ginbutang nyo subong. Nagbutang naman sila sang rugard house nila, kaya hindi nila pagpagyan sang tracking ka mga tuntong ang klase ka mga tao ni. Sadtong pumuluyo nga nagareklamo, masin sila iton over sa syudad. Hindi na mapunggan kaya ka syudad, ka mga animal klase ka mga tao ni, otro maning syudad ni nga sadto. Nagsaliman ka, ro bika-bika sang sitwasyon dira nga kuno kwaon sang syudad, pero pitik sintas why man lang matunover hasta ang report gani nga do hindi na mayhoy si Vladimir kagang tag-iya sang duta dira nga ginagyan. Amo na subong nga ginbutangan niya sang kaugalingon yang tawo, diya pagpagyan dira sang dalagko nga mga truck, ang mga gagmay lang mga salakyan ang ginapalusot niya da, ambot na nung iyan na da, basi may 10 centimos da sang tubong. Nga kabalog na siya, nga gin-private ya ina, nga subdivision, sadto, kanami pa sang claim niya da, nga hindi pagpagyan, sa anuman nga mga trucks, kag salakyan, ang subdivision, kay iya kuno, ina, privado, nga lote, nga subdivision, tikita mo lang na, subongga, kramaal siya, kay kuno, do hindi sila maging sakto, sang tag-iya sang duta, sus binutangan niya subong gwardya, di pagpagyon ang mga tracking da, pero ang mga salakyan, kagaagi dira pa Stefania, kag din pagid nga subdivision, ginapagyan niya da yan. Why na sang seguridad, ang mga tao da, kay puros na ginapagyan sa mga animal nga ini, no? Amo na lang kamaturan da, ti karon ang tubig naman nga problema nila, since pa kahapon sang ugto, las 12 sang tungang ugto, why nagatubod ang tubig sa mga animal ni sa Country Home Subdivision sa Barangay Estefania. Lantawan ninyo bla karon? Lantawan ninyo kaya sa subong wala pa magtubod ang tubig da. Ang ginaproblema sa mga tao da kundi makuha sang tubig, inog limpyo, inog CR, inog paligo, inog idigamo, tanan na lang basta tubig, why gida supply subong ang lakawon, ang Country Home Subdivision sa Barangay Estefania kay Vladimir Gonzales ini nga subdivision, why ni ma-turn over sa syudad sa Basiwa ang tubig kay siya ang nagapanukot sang tubig nga tuman kamahal dira sa Country Home Subdivision. Ti karon wala supply sang tubig da. Di na nila hiwat, di na nila kwaon ang tubig da. Sus Marione, Sigarapon Santissima. Ang mga tao nga sobra sa 1,000 ka mga okupante dira ga problema since pa kahapon sang tubig hasta subong nga mainuras. Ti ang bati ko diri nga do isa ka semana ang tubig nga wala dira sa Country Homes Stefania, kay daway, di ko no si Mr. Vladimir Gonzales. Amo nang report kong rabaton kapon sang kasisidmon. Wala dire si Mr. Gonzales, hindi makakto ang mga tao nila. Kag isa ka semana more or less ang hatag nila sa mga tao. Ang hambal nila gani nga pasudlan nila subong sang fire truck da para mag-distribuer sang tubig. Ti din nga fire truck ang nagsulod da. Subong tsempo. Din nga fire truck na nagsulod. Ang tao subong gakaran-karan kung din makuha sang tubig. Amo na dang prangkang istorya, tubig nga inugpaligo, tubig nga ilimnon, kag basta tubig lang galamiton, subong nga mo ng problema sang tao da. Maluoy ka mo sa tao, dira sa Country Homes Subdivision sa Barangay Estefania, kag ang Estefania nga mga barangay officials, lugay ka mo sali tulog da. Sali ka mo ka pawala lang pawala, sodli ninyo ang Country Homes kay sakop man ni Estefania kabay. Nga kung chimpo eleksyon ara kamo da sali ka baka-baka. Abi subong problema na niyo. Isa na ni ka adlaw kag sobra na pila ka oras nga wala sang tubig sa Country Homes Estefania. Sakop ni sang Estefania, hindi ni Mandalagan nga area da. That is why ginapukaw ta ang mga concern nga mga opisyal sang Barangay Estefania, sudlan ninyo kay hindi lang ni napulo ka tao di. Ang nagantos kundi bilog nga Country Home sa Barangay Estefania. Hinugay sali ka pa bungol-bungol, hinugay sali ka pa tingol-tingol da. Nga daw matyagan ko do tinunan ka mo kung gintagtagan ka mo. Wala man.
ni Mr. Gonzales. Amo na dang dapat ninyo nga tamdon nga problema subong since pagkahapon sang udto tob-tob sining mga inoras. Dalang ko anay asta. Pabosan ta naman ni kundi magtubod ni karon pabosan ta naman ni. Oh, kay sadya ini, no? Amo ning manami di. Pero ang nami pagid kon naka-standby si Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. May kang tanan sa bayaw nga nagbuno sang yaman lang nga bayaw na dakpan sang kapulisan sa ginpatigayon nga hot pursuit operations. Siyari ang kaundan sang report ni Action Roger Gotib. Action Rex nakop sa isa ka hot pursuit operation ang bayaw nga amo ang sospitsado nga nagbuno siya bayaw tinarikdan na nga Sabado sa gabi pero pagkakaroon hapon nakop ang mga suspect natabo abiring agentes nagduntad ang pagbinuno suno sa pagpangusisa sa kapulisan hinubog lamang ang ginhalinan kung nga nabunan sinisang suspect nga si Bobby Kilite ang iya bayaw kag nakangkod sang pilas na wala nga mahin sa iya sining butkon. Bagay kay naman ang suspect nga si Bobby Kilite ang nagpalagyo matapos tutabo ang among insidente sa pagpatigayon sa pursuit operation sa mga kapulisan. Patigayon naman ako alas 7 taklas ang aga pagka-aga hapon Domingo ang suspitsado kuban ang mga barangay tanod sa barangay Bangkerohan. Inisya karon ang detinado sa bayan sa Cadiz City Penitentiary Custodial Facility samtang yara sa gyapon sa ospital sa Cadiz City Hospital naka-confine naman ang biktima nga si Rolando Cernal. Posible nga karon nga adlaw gapasaka ang kaso kon magamot na mismo ang pamilya kag desidido sila nga mag-file sa kaso batok sa suspect. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Diri sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Action Roger Gotib, kadtuan tang balita gikan sa Central Negros upod kay Action Percival Villamor. Ini may kang tanan sa mass blood donation sining aga Marso 9 ginhiwat sa Office sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang La Carlota kabahin ini sang Fire Prevention Month. Yari ang kaundan sang report ni Action Percival Villamor. Yes, si Action Rex live kita subong dire sa opisina mismo sang Bureau of Fire sang syudad sang La Carlota. Nagapatigayon karon sang mass blood donation o kon blood letting sinigid lamang nga aga Marso 9, 2020. So ang una dire nga nakita naton nga nagakuha sang dugo amo ang head o kon ang amay sang syudad sang La Carlota nga si Mayor Dr. Rex Halanduon kag kaupod man sa kaya Honorable Jacob Lansing kag ang aton man nga City Health Office ari man dire nga ginapamunuan ni Dr. Erwina Francis Halandone, head sang City Health Office, kag kasubong man sang Negros First, ari man dire nga iya sang probinsya sang Negros Occidental nga amo ang tiglawas sa pagkuha sang habili nga dugo. Kag ginapamunuan ini sang Bureau of Fire Marshal nga si Chief Rudel P. Ligaspi, nagapatigayon subong sang bloodletting donation dire sa mismo sa Ugsaran o kon sa Grahe mismo sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang La Carlota. So ginapatigayon subong kag kung sino man ang gusto nga magpakuha sang ila hamili nga dugo nga magdonar magakadto lang dire sa opisina sang Bureau of Fire para nga makahatag man sang ila nga hamili nga dugo nga magadonar. Action Rex. So gikan dire sa syudad sang La Carlota kabahin sa Bureau of Fire Protection para sa BBB program ang una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. May lang pag-monitor kay Vance Jonathan Fuenteso. Greet ko lang mga upod ko di sa Country Homes. Country Homes sa lihis ni Aguro Batsanginyo. Si Rolly, Danilo, Ali Haron, kag manghod ko si Roda. Kag kay Mrs. ko nga si Melda sang Victorias. Ayos, dagang salamat, Vance Jonathan Fuentes. Sa kay Kativer, may lang pag-monitor Kativer. Kay Edith Biasca, high blood action Rexal. Hindi, Madam Edith Biasca. Kita pa kay Ginny Obero, si Rosales, kay Ginny Obero Rosales. Good morning, Action Rex. I am Jenny Dionisio, listening here in Kuwait. Pwede pa bati na lang po sa mga kids ko sa Palaka, Valladolid. Sina Rod John Dionisio, si Rod Joy Dionisio, RJ Dionisio, at sa anak ko si Regine Dionisio, nasa Taiwan. Ingat kayo ang apat. Ayos. Mers Labrador, daw si Richard Gomez yan, nami Moreno ya. Kasadya, Gid. Ayos, thank you so much, Gid. Salamat, Gid, Mers Labrador. Kay Sir Palihog ko da, Sir, sa hold up akon mama sang tatlo ka wala makilalaan nga mga lalaki mo, dos butang bubble gum sa buhok na tabo na sa Maydalan, Araneta, Bacolod City. May nagabaligya GB sa color gold, nakablatter sa backup 1. Sige, check ta ni Marichowa ha, ang report ni nga ginpadala mo dere, no? Sige, dagang salamat. John Arquilias, gina-acknowledge taman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuantang balita ni Action Nonoy de la Cruz gikan sa siyudad sang Sipalay. Drug by bust operations nga ginpatigayon sang operatiba sa Giduban PNP batok sa driver sang bus naging madinalagon. Yari ang kaundan sang report ni Action Nonoy de la Cruz. Report nga madala sa sining tinion, may angot ini sa ginpatigayon nga drug by bust operation sang operatiba sang Hinabaan Police Station sa pagpangunan ni Police Major Clifford Batadhay, ang Chief of Police, no, sang Hinabaan Police Station. Batok ini sa isa ka bus driver, Action Rex, no, nga ang biyahe Dumaguete Hinabaan. Ginkilala ining subject o kun ang suspetsado sa kay Junard Narciso I. Bornia, 43 anyos ang edad, may asawa, kag pumuloy ini sa barangay Manilad, siyudad sang Dumaguete, no? Mga kauturan ining si Junard Narciso, ara ini siya sa drug watch list, no, sang aton mga kapulisan, bilang drug personality, drug personality, kag madugay naman nga ginmonitor sang aton nga mga pulis, diri sa siyudad sa o diri sa Banwa sang Hinabaan. May mga report na inisya ang nagadala sang Shabu, ginapatihang Shabu gikan dito sa siyudad sang Dumaguete, ginadala diri sa Banwa sang Hinabaan, kag diri niya ginabaligya, no. So madanlog man kag mayo man mag-ikyas sa maglikaw-likaw ining si Junard Narciso, pero sang ulihi daw ubos gid ang buinas niya, no. Kag kahapon nga adlaw o kusang hapon natigayon ini siya nga madakop sa aton mga pulis sa papangunan ni Major Batadhay, kag nakuha sa iya nga posisyon kag kontrol ang 6 o bali 7 tanan ka mga pilotos-putos, no, nga ginapatihan Shabu, kag subong man nakuha man sa iya nga posisyon kag kontrol ang masobra tanan na 11,000 pesos nga cash, no, sa naglain-laing denomination, ginapatihan proceed sang iya nabaligyaan sang iya sini negosyo na ni Action Rex mo kay komprahon niya to kag ibaligya dire sa Hinabaan. Naglabutan ng 11,000 pesos ang iya sini nga nabinta, siya gibaligya nga Shabu suno sa aton mga pulis, kag ining suspetsado sa karon, no,
yara na detain sa custodial facility sang Hinubaan Police Station kag ginepreparahan na nga pagapasakaan sang kaso Action Rex. Amo ning report gato madala sa sining tinion direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Sa gyapon ini ang inyo ka aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa syudad sang Sipalay, Kaginubaan area. Santon Placer Baloel para sa mga athletes tadraho, sakit na ang lawa, sakit ng tuhod, ang pusog-pusugan tada, ang likod tada, masakit-sakit na gawa. Banyusan talang sang Santon Placer Baloel, kay siguradong sigurado 30 minutos tubtob isa ka oras matapos mo na nga massage mo ang portion kag nabanyusan sang Santon Placer Ball Oil, madula na mga kaaksyon, no? Tilawibla para ikaw magpamatuod na. Santon Placer Ball Oil, mabakali na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man na online, kag pwede mapadeliver sa inyo nga pulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede man sa Facebook page, magkapadala mensahe kung mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. One day. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga kaaksyon ta Evergreen Herbal Capsule, no? Evergreen Herbal Capsule, isa ka balancing effect, nagabalanse ini sang acid kag alkaline, sugar, cholesterol, ang hindi magsobra kanubo kag hindi man magsobra kataas. Ang Evergreen Herbal Capsule may sangkap nga turmeric nga nagabulig pakupos ang hubag, nga nagabulig man tunaw sa bukol-bukol o kung tumor. Kagang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. May mga sangkap ni nga turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Equality products sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration o kung FDA ini. Mabakal sa mga sukin ninyo nga mga butika, farmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Sa Sincere Drugstore, sarang man mabakal dira ang Evergreen Herbal Capsule. Kag sa syudad sang Escalante, sa Zainin Drugstore, Escalante Pharmacy, sa Escalante City Public Market, no? Sa Sagay 978 Pharmacy, kag sa Cadiz 978 Pharmacy. Sa Our Lady of Pilar Drugstore, kag St. Veronica Drugstore sa Cadiz City. Sa Victoria, sa Butika Centrox, kag sa Kingtown, Victoria City, sa St. Anthony Drugstore, kag sa Barangay Bata, radra sa Crismar Pharmacy, kag sa Barangay Sumag, Lisatan Drugstore. Evergreen Herbal Capsule para sa dugang sining ihibalo, sarang mag-contact kag mag-text sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na to sa tiyempo, sining bahin, mapa-goodbye na kita-kits kita buwasa, diri sa aton sining pagpangalagad. Sa kay Jenny Oribos Rosales. Thank you so much, Action Rex, sa pagbati sa mga kids ko po. God bless sa programa ninyo. Kay Susan Cabalfin, may lang pagpamati Cabalfin family, Kagaltia family sa Magalion, kag sa San Lorenzo Guimaras, from Dosan Cabalfin sang Cavite. Kay Bitok Mukoyko. Ngayong hapon lang Action Rex, kamusta lang ko da sa pamilya Mukoyko dira sa Tabao, gamonitor diri sa Dumaguete City. Alin sa kay Bitok Mukoyko. Salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.